Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Huwebes Pitsa 25 na bulan sang Marso tuig 2021. Ano ang mga balita kag isyu ngaton talakayon karon nga adlaw? Ini idulong sa aton sang D3 Bayo. Amo ini sang makabulig dako sa pagkakasagkagaw sa aton lawas. Tambal man sa ubosipon kag hilanat. Tag 14 pesos lang. Produkto sang Klinika de Alternatibo. Kaginadulong man sa aton sang DTX 500. Nagatinlo sa inyo dugo, nagasilig sa mga impurity kag toxin sa inyo atay. Nagamulig man panubo sa aton blood sugar bangod sa mga organic compound niya bisin charantin kag polypeptide. Gani kon mataas ang kolesterol, mataas ang blood sugar bangod sang diabetes, DTX 500 na ang inyo pangita. Gamita adlaw-adlaw nga tanan. DTX 500 mabakal na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan. Antes ang aton mga balita kag isyu, dire kita report sang aton patrol upod kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Matapos nagbato sa mga kapulis sa pasado ining natiruhan aksyon na Fred kilala kay Aksyon na kabalhin residente ni Aksyon Alvin, palihogan na no ang aton special communication para mas maatag pagid ang pagdulong naton sining balita. Aksyon Alvin. Sa ilo kita sa aton special nga communication para mauluatag ang signal. Aksyon Alvin. Aksyon na Fred, patay ang isa kagin aligar gwardiya matapos na tiruhan last tres pasado sining kagahon sa area sa Manbil Royal sa barangay Pahanukoy diri sa syudad sa Bacolod. Ang subject diri kagang napatay amo si Aljon Cabalhin, 31 anyos, kag residente sa Purok Seaside, Barangay Tangob, diri sa syudad sa Bacolod. Suno sa allegation action na Fred, ining si Aljon Cabalhin, ini siya ang nagbato sa mga kapulisan sa idalom sang anti-kidnapping group matapos nagbaligya sang pusil sa mga kapulisan. Sa pagkikangot man naton diri kay Police Captain Adrian James Albaitar, ining subject sa dining bypass operation nga si Cabalhin Action na Fred ang natuhan gid sa mga kapulisan nga nagbaligya sa sining pusil. And it just so happen Action na Fred nga nang natabo diri nga namutikan sining subject nga mga pulis ang iya din transaksyon isigida nagpalupot ini siya rason nga nag-retaliate ang mga kapulisan sa idalom sang anti-kidnapping group led by Police Captain Adrian James Albaitar Action na Fred. Now na-recover sa lugar sa insidente ining isa ka caliber 45 na patihan muli ang subject ako na sa abay basta item action na Fred. Plus, nakuha man diri ang isa ka caliber 45 pa nga ginagamit sang kining Guardia Action Fred plus ang isa ka 380. So, kasi matatal, tatlo ka mga armas lutang ang na-recover sa mga otoridad. Dugang nga mga balita kag detalye sinibantayan man sa Aksyon Hotline. Balita gikan sa patrol ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:44. Temprano pa ang pinatyanay. Mabalik kami pagkatapos ini.
pamati alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negro sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalaman palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga gala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 51. Kahapon, nagapamati kita sang gibubunot sang nurses naton sa bilog nga pungsod Pilipinas. Gapanawagan man porte gaibwal na sumong halos puno na mga hospital dito sa Metro Manila. So kinanglanon ang nurses. Tisiling sang pila ka grupo sang nurses nya pagsugod sang pandemya 15,502 ka mga healthcare professional ang naigo sang COVID. 82 ang nagkalamatay. Pero sa karon kinahanglanon sila. Galing ang hibubunot nila, siling nila, halin sang una. Gamay kayo nga sweldo ang ginabaton sang nurses, labi na gid sa mga pribadong hospital. May mga tion pa nga iban pa sila sa pagpadulong sa iban nga kapungsuran para mangita sang maayong sweldo. Kay kagamay gid sa sweldo diri sa pungsod Pilipinas. Sa una, magnas ka porte, nya subong niya ang pinakanubo sweldo daw amon pa. Anay karon niya kay may pandemic daw madumduman kami. Sa una daw ginag-neglect kami sang gobyerno, daw hindi kami masapakan. Gaayo kami nga pasakaan ang sweldo. Daw wala ginasapak sang gobyerno. Karon kay kinanglano nilang nurses, gaayo sila. Madumduman lang kami kung may krisis sa bilog nga pungsod Pilipinas. Ibubunot ina asang nurses. Correct man? Tialin sa una ba daw wala ginasapak? Gaayo na. Kung may mo masakaan man sweldo, do pareho sang manunudlo. Wala sapak. Unahon gidang pulis, unahon gidang militar. May standard decision law kita nga supposed to be kung tali kung magpasaka ka sa pila ka ahensya, palariho sa kaan mo. Ti subong ya, amon islaw, nurses, mga manunudlo, daw hindi masapakan. Ti karon kay pandemic, kay porte gidang ibwal dito sa Manila, nya tiyo, kung may kinanglan sila, tawgon kami. Dugay pila ka tuig nga alungay namon sa amon sitwasyon, hindi masapakan, madumduman lang kami kung may kinahanglan ang gobyerno. Para sa akon daw husto man ang hibubunot sang nurses. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 53. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang panyaw. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna,
ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan That time, lasay 59. Di wala na, hindi mamati ang DOH sa esplikasyon sa mga alkalde. Ang punto ko dire, kasimple lang. Kaya kung tani ginatag ini, inablang
ini mga alkalde nga nagpabakuna, ang tuyo nila sini maayo. Nga, bangod sa panawagan, kag ang gobyerno nagsiling kampanyahan tatudo. Information campaign kita nga ang tao magpabakuna. Bangod, mas maayo ang bakuna sang sa COVID-19. Mas maayo pagid. Kung mga opisyal, mataas nga leader, ang una nga magpabakuna, ipakita sa telebisyon para maganyat ang tao nga magpabakuna. Ari karon, nagpabakuna ang mga alkalde nga iban. Sos, gin papanaugan, Shukos order. Ang punto naton kuntani, gin dala lang bla sa mayo nga sugilan ng diplomasiya. O sige, kay amo na giman ng tuyo, dumayo man, okay lang. Pero unahon talanganay ang mga importante ni mga senior citizen kagiban pa. Ipagi sa maayo bala, diplomasiya, kaya ang tuyo siya ni mga alkalde, maayo mo. Mapabakuna siya, bangod luyag ay ipakita sa iya pumuluyo, nga ako yan, mayor, nagpabakuna ko, wala ko maano, pabakuna na kamo, kay kinanglan nato nini, baliskad na tabo. Nagpabakuna sila, nga tuyo kung tani mayo, para ipakita sila pumuluyo, nga sila ang ihimplo, nadisgrasya pa, gin papanaugan pa, Shukos order. Daw hindi amo, no? Daw binaliskad lang. Amo na panawagan sa mga senador, kagiban nga mga mamalida, kagiban nga private sector, pang-Islanda ang ITF, kay lagit pulos. Nya nung ihibalon las na, ilan na tunan sa niya, gira, kay puro general sa militar. Ang kinanglada, mga doktor kagiban pa. Ang sabat sa Malacanang, pagi sa soksman nga si Roque Nyam, politika naman na, kalapit na lang ang eleksyon. Ano pag politikas na kay husto man na? Butangan tayo sa gusto ng mga tao, husto ng mga doktor, ang mga may eksperto sa balatian. Balatian na ginahambalan, COVID-19 na ginahambalan, militar ang ibutang yun akalain. Porte, no? Ang punto na ton, nga daw husto man na panawagan sa pila ka sektor kag mamamleda, nga dapat ang mga ekspertis sa mga tao katulad sa mga doktor, amodang ibutang ta. COVID kagaw ang ginahambalan, ginainkwentro ta. Ano na, gira nga militar ibutang mo? Kagaw niya, hindi makita. Hindi sila eksperto nila away. Pero ang away nila, yan makitang kasumpong. Subong ya, ang away kagaw, hindi kitaon. So ano, ang bitbitan na armalatag sakay sa tangke di gira? Hindi pwede. Amo nang siling ko, dapat pamatian, hindi kay supuhon dayon. Gusto mo na. Dapat ang may ihibalo, ang mga propesyon sa mga balatian, among ibutang ta. Suwestyon ina, galing kay mati, wala na, hindi mamati. Supo da yun kay mati nami, gida mo. Kay paborito, gida mga militar. Wala question kung military ka, kung maayo man tuyo mo, galing, hindi ka pwede, sige gid. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City 2. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot na nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutugtog suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 dulong sa aton sang D3 Bayo. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.